sa Good Vibes. Salakyan kag 5 ka mga motorsiklo kabahin sa papremyo sa paraffle sa Bacolod New Year's Countdown. May report si Nico Delfin. Hindi lang mga empleyado kang mga nagatrabaho sa Bacolod City Government ang sarang makadaog sang brand new car. Sa pagtililipon sang katapos ng media, ginanunsyo ni Mayor Albi Benitez nga sa pagsugalaw sang bagong tuig, posible man may bagong nga salakyan kag motorsiklo ang tanan nga mga taga Bacolod nga 18 years old and above. And when you claim the price, kinala may ara mo Bacolod Resident ID. Sa dalang media. Okay? Dalang media. Inclusive mo. Inclusively open sa tanang mga Bacolodon. Alright? To celebrate the new year, we will raffle again 1 brand new car and 5 motorcycles. Humalin sa ginpost ang registration kag mechanics sa official page ng alkalde, naglabot na sa masobra 15,000 ang nakaparehistro para sa paraffle sa natalana nga Bacolod City New Year's Countdown sa Bacolod City Government Center sa Disyembre 31. Upod sa paraffle ang 5 ka mga bag-o nga motorsiklo. Nagligad lang man nga si Mana sa magdaog man ng isa ka job order worker sang syudad sang brand new car sa paraffle sa Christmas party sang syudad. Gani sinuwayhan ng masunod nga mangin mapalaron sa madason nga tuig. Magluwas sa paraffle, may mga gintalana man nga concert kag mga pagpasundayag upod sa balantayan nga fireworks display sa pagsugalaw sang 2023 sa BCGC.